pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Sabado, Setyembre 26, 2020. Ang tanan nga mga tao na tingala gid sa dako nga gahom San Diyos. Ang pagbasa gikan sa libro sang Manugwali. Mga pamatan-on, magkalipay kamo sa inyo pagkapamatan-on. Magkalipay kamo samtang pamatan-on pa kamo. Himuan ninyo ang luyag ninyo himuon, kag tumana ang handom sa inyo tagipusoon. Pero dumduman ninyo nga ang Diyos magahukom sa inyo sang bisan ano nga inyo ginahimo. Hindi kamo magpalibog o kon magkalisod sang bisan ano, kay ang pagkapamatan-on agi lang. Gani dumduman ninyo ang inyo manunuga samtang pamatan-on pa kamo. Sa wala pa mag-abot yadtong masubo nga mga inadlaw, kag mga tinuig nga magasiling kamo. Wala ako sintalipay sa kabuhi, ina kon kapawa sang adlaw, sang bulan, kag sang mga bituon magadulom para sa inyo. Kag ang galom wala gid nagakapanas, dayon ang inyo mga kamot nga nagaapin sa inyo, magakurog, kag ang inyo mga tuhod nga karon mabakot pa, magaluya. Ang inyo mga ngipon, nga pila na lang kabilog, hindi na makausang, kag ang inyo mga mata, magadulom kag hindi na makakita. Ang inyo mga dulungan, hindi na makabati sang gawd sa kalsada. Daw hindi na kamo makabati sang gahod sang galingan samtang magagaling ini. O kon sang musika nga ginatukar. Pero bisan ang kanta sang isa kapispis, magapabugtaw sa inyo sa katulugon. Mahalawhaw kamo sang mataas nga mga duog, kag ang paglakat makatalagam. Ang inyo buhok magaubanon, kag ang inyo kapagros kag handom madula. Magapauli kita sa aton puloyan nga dayon, kag sa sadto nga tion, bisan sa kalsada, makita ang mga nagalalaw. Ang kadena nga pilak, mabugto, kag ang suga nga bulawan, madagdag kag mabuka. Ang higot sang timba, mabugto, kag ang timba, mawasak. Ang aton mga lawas, magabalik sa yabok sang duta, kag ang ginhawa sang kabuhi, magabalik sa Dios, nga amo ang naghatag sini sa aton. Wala sing kapuslanan, wala sing kapuslanan, siling sang manugwali. Ang tanan, wala sing kapuslanan. Salmo sa pagsabat. O Ginoo, ikaw ang amon puloyan, halin sang una. Ginamanduan mo ang mga tao sa pagbalik sa ila ginhalinan, ginahimo mo sila liwat nga duta. Ang isa kalibo katuig para sa imo, subong lang sang isa kaadlaw, kaangay lang sila sang kahapon nga nagligad na. Subong sang isa ka malipot nga takna sa kagabiyon. Ginaanod mo ang mga tao subong sang baha, subong sila sang damgo nga wala nagadugay. Subong sila sang hilamon nga nagaulhot kon aga, nagatubo kag nagalagtob, pero pagkahapon nagakalaya kag nagakapatay. Tuduy kami kung daw ano kalipot sang amon kabuhi, agud nga mangin mainandamon kami. O Ginoo, tubtob pabalasan o ikaw malugpayan, kaluuyi man ang imo mga alagad. Puna kami sa tagsa kaagas ang imo mapinadayunon nga gugma. Agod magkanta kag magkalipay kami sa bugos namon nga kabuhi. Ginoo nga amon Dios, kabay nga bendisyonan mo kami, kagatagi kami sing kadalagaan sa tanan nga amon ginahimo. Oo, hatagi kami sing kauswagan sa tanan nga amon ginahimo. Alleluya, gikan sa ikaduwa nga sulat ni San Pablo nga apostol sa kay Timoteo. Ang aton manluluwas nga si Heso Kristo nagdaog sang kamatayon, kay nagsanag ang kabuhi paagi sa maayong balita. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Samtang nagakatingala pa ang mga tao sa mga butang nga ginhimo ni Jesus, nagsiling siya sa iya mga gintutunan. Hindi kamo magkalipat sang akon isiling sa inyo. Ang anak sang tao itugyan sa kamot sang mga tao, pero wala sila makahibalo kon ano ang kahulugan sini. Ginlikom ini sa ila agud nga hindi sila makahangop, kag nahadlok sila magpamangkot sa iya nahanungod sini. Ang pulong sang Dios.